Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Ay, kuna mo. Mabiya ka na gid gali. Oo, sir. Kabalo ka naman, sir, nga may mga gusto man kong laboton mo. Oh, sige. Kung na mo nang imo nga plano, Totong, pasugtan ko ikaw. Basta kung diin ka man ipatpat sang kapalaran, gabay pa man nga madumduman mo gihapon nako, Sir Renato? Meg Totong. Meg Rinaldo. Buo na ginablang desisyon mo, Meg, nga mabiya ka na sa ginatrabahuan mo. Oo, Meg. Buo na gid Abi mo, Meg. Hindi man tani ko, pero kinahanglan na namon mag-transfer Ginbaligya na ni tatay ang balay. Kaya wala na kami dari sang pamilya pa. Mabalik na gid kami sa amon nga lugar, Meg. Meg Totong. Abi mo, nasubuan man ako, Meg. Tungod, nanginbahay na kamo sa akon. Kaya daw, ginakabig ko na kamo nga pamilya ni sir. Amigo Totong. Meg Rinaldo, hindi pagpabay si Sir Renato, ha? Amigo Totong. Ready ka na? Ready na tayo. Mapauli na kita sa Cebu. Ato ditong pamilya tay. Sige na. Manghimos na kita. Oo, tay. Pero tay, pwede makakantuan na ako sa opisina? Ha? Sige anak. Magkanto ka sa opisina. Mano ka malisensya kapag ka-serbo? Hindi na tay. Tapos na ko lisensya sa iya. Tanawon ko lang sa tay. Antes maglakat. Totong? Ara si sir. Nagapungko siya sa opisina niya. Kabuot yun siya mo, sir. Gabay pa nga makakita ka pa sang tao nga magseryoso sa trabaho sa imo. Hindi ko gid ikaw malimtan, sir. Hindi ko gid ikaw malimtan. Rinaldo!
Reynaldo! Sir. Ay, dali diyan na ito. Hara na, sir. Ato na sila ni Totong. Oo, sir. Kabuot sang bata nga ato. Habi mo bala ka mag-an sang buot ko sa iya. Sir Renato. Oo, sir. Ako man gani. Sa isa ka tuig nga pag-inupda na ita. Daw nahulog man ang buot ko sa iya. Lagi ka nami nga bata. Maamiguhon kagay mapisan. Amugid. Mapisan sa iya. Hindi siya gahulat nga sugoon. Gahimo siya sa mga inisyatibo nga bagay. Diin sila kuno? Sa Cebu kuno, sir. Ay, Sir Renato. Pasensya ka na. Hindi ko mapungka ng akon mga mata. Matulog ang luha ko Palangga ko na abing bata nga ato. Palangga ko na. Daw ginakabig ko na nga matultuod ko nga anak. Si Totong. Sir Renato. Duha na kami di kabulan sa Cebu. Pero si Totong makita ko nga daw hindi siya malipayon. Nagasalergid man. Bisananon ko. Hindi ko malipatan si Sir Renato. Daw may kung ano nga bagay nga nagasugo sa ako na magbalik dito. Totong! Tay? Naano ka? Wala, tay. Pwede makapungko ako sa tupad mo. Tay. Salamat. Kinahanglan mo na siguro mahibalaan ang kamatuoran. Ha? Kamatuoran nga ano, tay? Pasensya ka na, ha? Pasensya sa ano, tay? Hindi ka namon matutuod nga anak sang iloy mo. Ginadap ka namon sang iloy mo. Tungod wala kami siyang anak. Nakita ka sang iloy mo sa iya amiga nga nagapangita sa may ma-adapt sa imo. Gani wala na nagduha-duha ang asawa ko. Ginadapt ya ikaw. Ginpabunyagan. Ginobrahan papilis nga nagapamatuod nga ikaw anak ko. Totong, kilala ko ng matutuod mo nga amay. Tay? Tay? Ano ka matuod ang inasugid mo sa akon? Matuod, inaanak. Amo ning ginakahadlokan ko. Pero ayhan,
amo na ning insakto nga panahon nga mabalaan mo ang kamatuoran. Anak ka ni Renato Cervantes. Tay? Oo. Kung gusto mo magbalik ka sa iya, patawara ako, anak. Patawara kami siyang iloy mo. Patawad, Totong. O wala ka masang sala, tay? Wala ka masang sala. Bisan anong matabo. Palangga ko gyapon ka mo ni nanay, tay. Tungod ka mo nagpadako sa hakon. Totong. May nag-chat sa akon. Ano? Matuod balay ning nabasahan ko. Matuod balay ni. Wala gid ako nag-expectar. Tingala ko man nga kamag-an sang buot ko sa iya. Apang nahuya ako magpakilala sa anak ko. Tungod may sala kami ni mami niya. Mapatawad ayan ako ni Totong. Mapatawad ko ikaw, tay. Totong! Mapatawad ko ikaw. Totong, anak. Hindi magsugot si Lola kag lolo mo nga ang iloy mong mapangasawa ko. Ginpalakat nila ako sa Amerika. Kag sadto nga tion, nahibalaan ko nga nagaliho-liho ang iloy mo. Gani wala na siya sang mahimo pa kundi ipaadap ikaw. Anak, patawara gid ako. Patawara ako, anak. Wala ka masang sala, tay. Wala ka masang sala ni nanay. Ayhan, gintugot ini siyang panahon nga mahibalaan ko ang kamatuoran. Hagod, papabatsag ko sa imo, tay, ang pagpalangga ko. Kag mabatsagan ko man ang pagpalangga sa matudoon nga amay. Mapasalamat ako kay Tatay Rene tungod ginpadako nila ako nga maayo. Kag magpasalamat na ako sa inyo ni nanay tay tungod sa inyo. Nakita ko kag nabatsagan ang katakom sang kalibutan. Totong. Sige. Dinaanay ka mo, ha? Mabayaan ko ka mo. Salamat gid sa kay Rene. Salamat kay Rene nga ginpadako niya ikaw nga maayo nga bata. Anak, suguran ta subong ang bag-ong istorya sa aton kabuhi. Tabunan ko kung ano man yung mga kakulangan ang nadula ko sa imo. Palangga ko ikaw, anak.
Palangga ko kitikaw, tutong. Mga kabyanan, bisan pa man sang naibaluan ni Tutong ang istorya sang iya matudtuon niya kabuhi, wala naghupot si Tutong sang pagdumot, kundi sa baylo nagpasalamat siya sa mga tao nga nag-adapt sa iya kag sa iya matudtuon nga amay. Mga ka-ES, madamo gid niya salamat sa pagsunod ninyo sa kadaaga sa aton obra maestra. Diri sa aton palatuntunan, isaysay kay Kuya Hil, kag aton intiguluhan. Pagpalangga. Ako naman si Kuya Hil Andan, nagpasalamat gid sa inyo tanan. Sa mga listeners ng 106.9 ESFM Community Radio.